Gina-verify na sa National Police Commission ang impormasyon hanungod sa isa ka dismissed police officer nga may warrant of arrest kay ginaaligar masami makitaan sa Molo Police Station. Suno kay Attorney Michelle Yotoco, ang spokesperson sa National Police Commission Region 6 o Kunapolcom, iyagin pahayag nga kabahin ini isang masangkad nga investigasyon nga ginaparigayon sa ila opisina agud hindi na masulit ang natabo nga pagpangsulod kag pagpangtaya sa mga miyembro sa mga police station. Ginpahayag ni Yotoco nga seryoso nga mga hitabo bangon posible ni makaapekto sa kredibilidad kag integridad sang kapulisan. Ginapasiguro sa Napolcom 6 nga may baluan gilayon ang matuod nga natabo kag kun mayara sang nalapas nga mga pulisa. Dugang pa ni Yotoco, wala pa nila nakuha ang opisyal nga bahin sang PNP IMEC bangod wala pa sa Iloilo ang mga opisyal. Ginapaabot nga maghatag ini sa ilang pahayag sa Lunes nga adlaw, Hulyo 6.